Nagpadala sang sulat si Mayor Jerry Tranya sa Department of Health agad magpangayos ang pathag kag transparency sa COVID-19 vaccine allocation para sa Iloilo City. Suno kay Tranya, 66,544 doses lang sa bakuna ang nabaton sa syudad, apang suno sa DOH, 84,224 doses ang ilan na padala. Questionable karon suno sa alkalde kung sa di nagkadto ang 17,580 doses nga nalokar para sa syudad. Nagpadala may nisang sulat sa DOH agad ipahibalo ang vaccine allocation agreement ngayon na hisugtan sa Sinapol, kaupusan ni Senator Bongo, Secretary Francisco Duque III, kag Secretary Cardito Galvez. Samtang nag-abot naman kaina sa Iloilo International Airport ang 10,000 vials ang Sinovac vaccine para sa Center for Health Development Region 6, 10,000 vials ang Sinovac vaccine para sa Iloilo City Health Office, kag 975 vials ang Pfizer para sa gihapon sa Iloilo City Health Office. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manini Navarro nga bandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.